Maayo naman yung adlaw abiyan kay Ginigugma. Salamat sa Ginoo. Isa liwat kay gayunan ng natag sa ton sa Ginigaga nga makapadagtas pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Trigya po sa series of messages nga tuyatunan Discovering and Fulfilling God's Purposes for Your Life. Magapangamuyo kita. Langit noon kagbala namon nga may salamat gid. Isa liwat kada kong adlaw ginatag mo sa amon. Padayon ni may Ginoo nga makatuon sang pulong nimo sa sigilid lang. Patawara kami Ginoo sa mapaglapas sa mga sutubangan namay. Ubudi kami Ginoo, tanan ng mga kubdana na mundo sa Pilipinas, ikaw magapakamayo. Tanan mo ng mga OFW, na pinagiginoo ang yara karon sa mabudlay ng kimtangan, sitwasyon, nga tuman kabudlay, ikaw Ginoo magakomfort Ginoo sila. Especially Ginoo umautod na mo ang yara Ginoo sa kasubo, lipaya Ginoo sila. Ubudi kami amay sa ginad lao, na po na mo ang ginatugyan, kay Kristo Jesus yung manluwas. Amen. Magapadayon kita sa pagpamalandong sang pagtuon sang pulong sa Ginoo. Kahapon, ato ang gitunan ang introduction sang ang unang topic diri sa ato nga series nga tunan, Discovering and Fulfilling God's Purpose for Your Life. Ang una to topic ito ni Andre Abian Ganyugma, amo ang setting values for my life. Kag-aring unang abahin sa to pagtuon. The values na ginhatag naton pwede nga mangin maayo, mangin good values, nga naghatag sa pagtahod sa Ginoo, pagrespeto sa Ginoo, or pwede man nga mangin bad ones, nga nangin sablag sang kasarang sa Ginoo sa paghikot o pagdihon sa imo kabuhi kag sa akon kabuhi. It is up to you to accept or reject the values nga ginatudlo sa aton paagi sa aton mga ginikanan. Now, the importance of values. Una nga bahin sa ito pagpamalandong sa topic ato itunan, setting values for your life. Anong importante bala ang values? Mayong pamatasan, good character, ano pang pwede nato mamba sa values. The importance of values, number one, values are important because they determine the stability of our life. Ang ginhambal ni James in James chapter 1 verse 8, a double-minded man is unstable in all he does. Nga kung imutulopang doon lang gid ang pulong sa Ginoo abyan. Nagpatlopangod sa aton sining isa kadako kaayong nga kamatuoran sa itong kabuhi. Yari karon ang importance ng values. The values are important because they determined the stability of our life. And Jim said, a double-minded man is unstable in all he does. May survey ginhimo pagis kay George Gallup nga mo ang mag-determined kung ano gid ang number one nga stress factor sa kabuhi sa mga tanisatag sa kamakatawhan. And I am sure that you immediately magsugod ka sa pangunahuna kag mag-wonder ikaw, ano gid bala ini ang number one factor sa aton nga stress? Ang aton nga diutay nga tion na ginhatag sa panimalay? Not enough time? Well, others magunahuna nga pwede man. Kagiban pwede man sila nga not enough money. Kung nga ang nangin stress, ang mga factor nato sa stress. And I am sure that some of you na huna it might be conflicts and relationships. Yes, pwede nga amunin siya ang mga factor sa itong stress. And all of those can be stressful. But you know what abyan kag-utol si Ginoo? The number one stress factor in the world today is a conflicting values. Amo ini ang number one naton nga factor sang aton nga stress sa aton kalibutan sa karon, ang aton conflicting values. Sa pihak nga pulong, mahambal kita, we believe one thing, but we live and act in a very different way. Ari ang gap sa tunga sang duwang ini.
between we say humble ikaw, it's important that we actually magabuhi kita nga mangina wala sang problema and hindi mag-cause ang stress ato kabuhi. And we say that our family is important to us. Yes. Halos nantang mag-agrees ni sakon. Magbalita ka panimalay ato panimalay importante git para sa ato tanan. Yes. Importante sa ato nga panimalay. Kag wala sa magalalis na. Because our family is important to us. And yet, tulo ka bala abyan, kaguto si Ginoo. The average father spend less time, less than 5 minutes a day, in conversation with each of his children. And yet, we believe that family is important sa aton panimalay. But madamo nga mga tatay, kag madamo nga mga parents, abyan kag utos si Ginoo, that nag-spend sila less than 5 minutes a day in conversation with each of his children. And sometimes we say, and I'm also, ako, I feel guilty. No, sining ikadawa statement. We say our health is important to us. Yes. Importante sa ato-aton nga health. But we constantly, nagkaon kita sa mga pagkaon, mga butang, o mga kaon na mga pagkaon nga hindi nami. And it can detrimental to our health. Although, nagambal man kita, material things are bad. Di ba lang? Dahil hindi na namayo yung mga material things ngayon eh. But every one of us, nagapangautang, kagsubong lubong sa utang ang iban sa aton, kay nagabakal kita sa mga butang, mga material thing, nga wala kita sang kwarta. Guys, namin subong, may mga zero interest, oh, no down payment, bisa wala ka na nagbayad, lubong na sa utang, and yet we believe that material things, hindi gid man na siya importante, and the material things is bad. Pero, damo sa ato nagautangan sini. And sometimes, utod, kagabyan, we have conflicting values in our lives that it causes problem. When both those values are competing, the priority, it can be a major source of stress. And you'd be amazed kung paano natin himuon ang bagay ini. And how, kung paano natin kalmado, when it can be, finally, nga mag-decision ikaw, siningabahin. Sino yun bilang aton nga priority sa atong kabuhi? Is it God? Or the anything nga ara ganahin mo naton sa atong kabuhi karon? Abyan kag utod si Ginoo, serving the Lord seems undesirable to you. Maybe. Dawala lang nato na ginasakpak ang pagpangalaga si Ginoo. Then those of yourselves this day, whom you will serve. Choose to yourself this day. Pili ka kung sino alagado ni mo. And Joshua said in Joshua chapter 24 verse 14 and 15, o para sa imo, dawala lang gidya sa imo ang pagpangalaga si Ginoo, si Joshua. But Joshua said, but for me and my house, we will serve the Lord. And Joshua was basically saying to the children of Israel, you can do what you want to do. But the priority of my life and my family is to serve the Lord. Joshua set the values of his life. Why values is important? Values are important because they determined the stability of our life. Number two, the Bible also tells us that our values influence our success. Our values influence our success. Solomon says, Proverbs chapter 4 verse 23, above all else, guard your heart, for it is a wellspring of your life. Now tell me, what do you value most in your life? And I will tell you the direction of your life. Ano yung lang tagaan ni mo sang dako, gin nga bili si mga buhi abyan? And I will tell you the direction of your life. Why is this important? It is important because every time you make a decision, your values will influence the decision you make. You cannot be consistent sa imo kabuhi, sa akon kabuhi, in your mind is torn between two values.
And Jesus knew this when he said in Matthew chapter 6 verse 24, "No man can serve two masters." Listen to me. When you set the standards of your life, you will go a long way toward determining whether or not you will be successful. And the Bible tells us that there is a third reason why it is important for you to set the proper values in your life. The third one is, the Bible says that your values can affect the salvation of your soul. Number one, why it is important? Why the importance of values? The values are important because they determine the stability of your life. Number two, the Bible tells us that our values influence our success. And the third one that I will close for today, the Bible says that your values can affect the salvation of your soul. Mark chapter 8, verse 36 and 37. What good is it for a man to gain the whole world, yet forfeit his soul? Tianog ang maayos isa ka tawo, nga maangko nimo ang bugos sa kalibutan apang mawala ang imong kalag. What can a man give in exchange for his soul? Jesus wants you and me to know nga tama kay posible sa aton to be outwardly successful and be spiritually bankrupt inside. Remember, this is kanaming statement. And kabalog si Jesus sa aton kagulingon abyan, kaguto si Ginoo. And Jesus wants you and me to know that it is possible to be outwardly successful and be spiritually bankrupt inside. What are the values of your life? Ano ang natagaan mo kabilyanan si mga buhay utod? Abyan, singad lang. What are the values of your life? What would you give for your soul? Abyan, your values affect your salvation. Ini tuig utod, taga naton sa itulupangod ang aton pagpangalagad sa Ginoo. Ang aton pamatasan, ang aton tagaan kabilyanan sa aton kabuhi. Paano aton masapuan ini? Himua, dumduma, the importance of values. Ano gid bala ka importante ang values? Values are important because they determine the stability of your life. Number two, the Bible tells us that our values influence our success. And thirdly, the Bible says that your values can affect the salvation of your soul. Abyan, uto si Ginoo, the choice is yours. Kung piliw ni mo mapabilin ka sining mamatasan hindi mayo, imo ina. Pero kung namin gipiliw ni mo ang inang pamatasan, values, importance kayo at tamang importante para sa aton, kay ini siya nagapikto sang imong kaluwasan. Dila matatakop sa pagtuon abyan kay guto si Ginoo. Padayo nato ni buwas naman nga law. Abyan, ang pinaka namin sa tanan, nga kung si Ginoong Jesus ara sa kabuhi ni mo, siya ang magakontrol si mo, kag siya magabulig si mo to change and have total change si mo kabuhi. We not come to Jesus today. Palapit kasi abyan, tuwi siya, ngimo Diyos sa personal ng maluwas. Islay ni mo si magulingon, Ginoo, ginakon-akon nga ako makasasala, patawara ako sa masalanan, ginatuhan ako ni ikaw, nga akon Diyos, kag personal nga maluluwas. Sa ngalan ni Jesus, kabay pa. Himuay na ang desisyon na abyan sa signadlaw. Madamo nga salamat sa imo papigupod abyan sa pagtuon sang pulong sa Ginoo. Padayon man ko gapangabay sa imo. Buligi ako sa pagpalapnag sang ebanghelyo sang pulong sa Ginoo. Pagis pag-share sa sining programa sa imo mga abyan. Agud sila makatuon man sang pulong sa Ginoo. Siliwat, salamat gid sa imo papigupod sa aton pagpamalandong sang pulong sa Ginoo sa sining adlaw. Ini mo abyan kag alagad sa Ginoo.
Pastor Johnny Nersiling. Ang Ginoo, magapakamayo si mo. Sige na lang.